Sa Good Vibes, isa ka layaw nga ido ang sakaron security dog na sang isa ka store sa Bacolod. May ID man siya kag uniform. Aton kilalahon si Pali sa report ni Romeo Subaldo. Guys, meet Pali, short for Palito. Si Pali, sa duanay nagalayaw lang diri sa may capital shopping area sa Bacolod. Pero sa nagsugod ang pandemic, kag halos wala sang tawo sa palibot, ginsapupo siya sang anak sang tag-iya sang wakong nga si Frankie Ting. Istorya sang gwardya nga si Nievik Vibal nga body man ni Pali. Tuman kaniwang kay Pali sang ilang nga makitaan. Sumugod sang pakaon nila, wala na si Pali naghalin sa gwa sang ilang nga store. Pag pandemic? Sa COVID. Oo. Niwang-niwang nila, nagsapot, ginapakaon namon, napakaon niya. Why na nagalinalin? Dili na nagtiner. Ano kala niya tawag niya siya? Si Palito, kay niwang-niwang mo. Yung subong tambok na siya. Gani, automatic promoted na siya bilang guard dog sang wakong. May issued ID man siya kag may uniform man nga may nakasulat pa nga security. Adlaw man akong gabi, nagabantay siya sa store. Sa gwa lang siya nagatiner, kag wala siya nagasulod. Kundiin mag-roving ang iya body nga si Nievik, amo man ang sunod-sunod niya. Dili siya katulog. Dili na siya. May tao pa rin kong gabi? Oo, kami di ka Ano ka magkatulog? 24 hours. Pati siya di magkatulog. Araw na siya sa tupan, kuya ya, sang gwardya. Araw na siya. Oo. Tapos tanan niya nagalabay na di ano yan na, ginatagol na. Para nga way siya makaplampit sa amon nga ya. Oo. Ginaano yun na ya. Hindi ba tayo na gidya? Gwardya gid siya. Gwardya gid siya ya. Istorya sang uto di Frankie nga si Ching Yap Kanyada, mahilig magpaangga si Pali. Gani palangga siya sang tanan, empleyado man o kung customer. Tabuot na ha. Oo. Amo niya favorite na guard. Oo. Mag-isa, mataklas at siya, mapungko-pungko sa paa ni guard. Oo. Yung isa gani guard, mag-abot hindi siya, dito pa lang malaga na siya. Gasugat ka na. Sugato niya na. Oo. Kaya kung mag-lunch yung mga tao, dito mo na siya mulak. Gano'n na siya. Hindi na siya iyasudan sa iyo. Kaya wala din sa wag, siya rin. Kag kun mag-abot na gani ang nagalibod sang sud-an, nagapila man si Pali upod sa mga empleyado nga nagabakal sang sud-an. Kay may budget man siya gikan kay Ching para sa iya nga panyaga. Dugang pa ni Ching, personal nga advokasya sang iya utod nga magsapupo sang layaw nga mga ido. Kaya magulang ko nila, kaya kapang respetan. Sa mo lang mo. Sa di siya nga group? Di wala mo siya ginitra. Kaya lang sa page Person- niya, Animal Friends Community. May advocacy siya. Pang ano siya, sa ginap ko pang spay balahaw para Hindi naman damo. Ay, kanami. Pagkatapos panyaga, nagatulog-tulog anay si Pali, mapreparar naman sa iya nga pagpulaw sa gabi. Sa tuanay, nagapang-ukay lang si Pali sang pagkaon sa kali kag wala sang pamilya. Sa wakong, nakakita siya sang ilistaran, trabaho, mga abyan kag pamilya nga nagapalangga sa iya.